Nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Diin niya si Matan. Nagbakasyon to siya sa amon nga parente. Manataka na siya kuno sang bukaw-bukaw. Mayo tiya kuno iya nga bakasyonan kay Manggaranon. Mamantikaan perming iya baba. Ay, amo gali mo, moy? Mapabulong si Chutagoy sang iya bukol? Oo, Holeng. Ay, Holeng, pwede makautang soft drink? Si Chalvina? Mabantay sang tiyanggi. Ang na to. Ako naman ang mabantay sang tiyanggi. Painit ng Holeng. Bye! Mapaulit ng Holeng. Bye! Gali ha. Mapabulong gali siya sang iya bukol. Oo, Chalvina. Gali. Mapabulong siya sang iya bukol. Mapabulong gali Kag siya sang maayo iya ko na ang bukol. manubulong dito sa bukid sang araya. Mapabulong siya sa iya bukol. Kag maayo ko na ang manubulong dito sa bukid sang araya. Ay, hoy. Wala na sa makapaayo sang bukol ni Buklan. Wala na. Ay, hoy. Malinaton, Chay. Wala na sa Basi makapaayo kung sang matuod bukol na ni mag-ayo ang Buklan. bukol ni Chutagoy. Wala na. Malinaton, Ipautod Chay. ko ang akon. Basi kung matuod na mag-ayo ang bukol Mag-ayo niya. pang iya bukol. Ay, Bukol Kag Chalvina, amo man si Matan. Nagbakasyon ganito siya sa ila Manggaranon nga paryente. Ah, bisan magbakasyon pa siya sa langit. Wala ko labot. Kaglabaw sa tudan, si Buklan. Basi pagbalik niya, napulo na kabukol ang nagakabit sa iya liog. Ano ka bala pilimon man? Hasta san o ka na lang nga mag-grade 4?
Kung hindi ka pagid magtutom siling sang maestra mo, kamuman gihapon na matulog kay bilog nga adlaw sa dason nga tuig. Inay, makaganon siya ka man. Ano? Kag anong ginansyahan ko dira? Hindi ka na makagasto pa sa pagbakal sa ako libro. Kagiban nga mga things. Ano ang ginaputak mo, Ika? Si tatay. Ay, kulapo. Nagsiling ang maestra ni Pilimon nga kung hindi pa siya kuno magtutom, mabalik naman siya. Oh. Baw ka ag-ugid sa imong nga bata ka. Tatlo ka nakatuig sa grade 4. Ano abe, kaya nga man, maestre. Pilmihan ako ginabatindog sa higad. Oh. Kay man, mangu ka. Ambot kung din kay mo yan nakasunod, ah. Sa imo, eh? Oh. Hoy, Ika, maalam ko yan, ha? Basi wala ka makibalo? Balediktor yan ako isang una. Kung wala lang masunog ang amon, eskwelahan. Kap, Hmm. kamustang akon akusasyon kay Buklan? Kabalo ka na gid Albina nga sa Taguya. Nagapabulong pa na sa iya nga mga bukol. Dito ba na sa bukid sa Arayat? Pag abot gid niya, ipasumon ko sa dayon para sa imo akusasyon batok sa iya. Kinahanglan gid ya, Kap. Mapriso ganay si Buklan dapat. Aya, sobra ng halit kag ginhimo niya sa akon. Okay ah. Pero Albina, kamusta ng aton nga Women's League? Intak na iya, Kap. Siguradong imo pagdaog sa eleksyon, Ati maayo ah. Pero si Buklan, Kap, kinahanglan mapriso siya antes mag-eleksyon, ha? Oo, Albina ah. Ipapriso ko na sa buklan ah. Hulaton lang natin ang pagbalik niya. Pag abot gid niya, ipasulod ko sa dayon sa karsel. Uy, huling. Sinuna ho? To si Buklan man na? Ayuho. Si Chutagoy matuod, Jay. Kag uho. May dala siya nga maleta. Kag mabata man nga nagasunod sa iya. Pero, hindi man ina si Matan. Nagpauli na si Buklan? Dali, tanawas ang maayong liog niya kung may bukol pa. Himutari sa maayo, ha? Himapawala lang ko, Oh, hala. Wala na siya bukol, Jay. Robert! Kung maglabay ka sa tiyangin niya na, magsiling ka nga purya aswang, ha? Oh, hala. Si Elvina. Ang iya tingog. Do hindi na si Chutagoy. Do sa naglain na haw.
Do sa nagsuabi, haw? Ay, abay. Oh, hala. Wala na siya bukol huling. Amo matuod si Alvina. Wala na siya bukol. Nag-ayo na siya. O hindi. Hindi ba himo? Kinahanglan nga buklan siya gihapon. Pero nag-ayo na siya si Alvina. Kag kung mag-ayo gali ang bukol, nagalain ang tingog. Hindi mahimo. Kinahanglan mapabulong man ko huling. Ipabulong ko nga kung barikos. I want to go to America. Kos, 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 kos. Animal na buklan ay. Ari. Chay, si Alvina. Hindi mo siya pagtawgon nga buklan. Wala na siya bukol. Kag paano nagakabit nga bukol sa iya? Duha pa kabilog huling. Hoy, buklan! Ang tawo nga wala nagapahilabot sa imo, hindi mo pagilabtan, ha? Hoy! Barikoson! Nung ka nga mapahilabot ako sa imo, never! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Day Rosing, masimba ko. Ha? Masimba ka? Abi ko, anay, lain ang relihiyon mo. Ako ya Day Rosing, bisan diin man lang ang simbahan ang sudlan ko. Ano nga bisan diin nga simbahan, Tring-Tring? Kung diin ang lapit eh. Kis agani. Nagsimba ko Day Rosing. Abi ko, simbahan ang ako na sudlan. Gali, hindi pa. Nga anong nasudlan mo? Beer house. Ano? Ay nga nasaypan mga simbahan ang beer house? Ano abi Day Rosing kay man? May nabatian ako nga nagapamalakpak. Kag nagakanta. Ti abi ko, simbahan. Gali kay beer house. Gali Day Rosing. Nagasaot sila yasang shalala. Oh, Mr. Rock, bakal na sang pikoy. Ay, oray. Anhon ko man ang pikoy, ma? Wala man nila naghambal? Kundi, tudluan mo maghambal eh. Nakahibalo ko nga wala ka man diri kalingawan. Amo ining matahom nga kalingawan. Kung sabagay, husto ka, oray. Pwede ko inapaligaran sang oras. Isa ka gatos.
Hoy, nga wala man naghambal? Ay, madali ni tudluan. Isa ka adlaw lang. Makahibalo na siya maghambal. Barato na ina. Man, maalam ina nga pikoy. Sige na lang gani ah. Oh, ari ang isa ka gatos. Grasya. Daw maalam gin matuod ang pikoy nga ini. Kay daw may buot silingon samtang nagatulog siya sa akon. Maides nang gani ako ah. Kainit. Ubahon ko ang akong tanan nga palapton ah. Na, ara na. Nauba ko na. Ay, katawhay. Kaitom. Wow! Daw mga kapayas! Duha ka bilog! O hindi. Animal na pikoy? Hoy! Naghambal ka? Uy! Nagahambal ako! Nagsiling ang babae nga si Buana nga hindi lang ako magtingog kung hindi pa ako mabakal sa iya. Kadalom sang buhos ang pusod mo! Hoy! Bastos! Ano na ang naggalabaw? Daw pangkil! Bastos ka galing nga pikoy ka? Amo na galing nga wala siya nagabakal sa imo? One time lang! One time lang, baby! Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, may natabo sa tunga ni Sister Alicia kag ni Father Rami. Apang ginpandaman siya, nga hipsan gid ang natabo sa ila. Apang sugod sadto, hindi na siya mapahamtang. Ginapangita giniya si Father Rami. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Saan ako mapahamtang sini? Si Rami nagasulod sa akon kaisipan. Ano ba na natabo sa akon? Anong natabo sa akon? Oh, hindi ako makapadugay sini. Ginapangita ko siya. Ginapangita akong ginahimo niya sa akon. Hindi ako makapadugay sini. Hindi. Ginpatawag ako ni Mother Superior. Ano ayan ang ihambal niya sa akon? Basi ko nakahibalo siya sa natabo sa amo ni Rami. Basi ko nakahibalo siya. Kag pagwao niya ako diri. Ari na ako. Buksan ko ang puwerta. Mother, ari na ako. Karika, magpungko ka, Alicia. Anong kinahanglan mo sa akon, Mother? Maayo ini nga balita.
Ano nga balita, Mother? Kuhaon ka isa ka principal sa isa ka eskwelahan sang aton sponsor. Mother? Ako? Principal? Oo. Mangin principal ka. Pamod nga nakatapos ka man sang imo pagtuon. Ang imo iyatan nga eskwelahan, iya sang primary man lang. Masarangan mo ina, Sister Alicia. Nakaibalo ako nga, mangin maayo ka nga principal. Kaya ang maayo pagid, kay malapit lang ang eskwelahan diri sa aton kumbento. Pero didto ka na maistar. Magpangita ka na isang balay nga maistaran mo. Kaya nagaplano ang mga opisyal sang simbahan nga pabuhatan sang puloy-an ang mga teacher dira sa among eskwelahan. May, amo gali, Mother? Oo. O te ano? Ano ang masiling mo? Ay, Mother, nalipay gid ako. Madugay na ako nagahandom nga mangin isa ka maestra. Kung amo sina, maghanda ka. Kinahanglan dito ang presensya mo sa labing madali nga panahon. Oo, Mother. Pila kami ka madre ang gintugtan nga magtudlo diri sa bag-o nga eskwelahan. Kag ako ang principal. Ay, salamat. Natuman ang akon handom nga mangin principal. Kinahanglan, buhaton kong akon ikasarang para nga magsaka pagid ang pwesto ko sa pila ka adlaw. Tinguhaon ko gid. Maayong adlaw, Sister Alicia. Ay, Nang Rusing, maayo ko'y ari ka na. Oo, Sister. Nga angagin patawag ma ako. Wow, wala gid ako maguna-una nga mangin principal ka. Kagdason, may kaugalingon ka na nga balay, Sister. Kag Nang Rusing, ikaw ang buhaton ko nga kabulig. Kuhaon ko ikaw. Aba, oo, Sister Alicia. Sugot ako. Buhaton ko, ina. Nanabian gid ako yung mag-alagad sa imo mo. Kun amo, buwas, makasugod ka na. Oo, Sister Alicia. May mga pinutos diri sa mga panapton. Nang Rusing! Sister Alicia? Ano, ina? Ano ang mga pinutos nga ini? Mga linaban ko, ina, Sister. Iya, ina ni Mrs. Cordoba. Kung magpauli ako, dalon ko, ina, sa ila. Amo gali. Linabahan ko, ina. Kagkaron, ibalik ko man ina sa ila, Ibutang ko lang ina sa higad. Kaguo gali, Sister. Malakat anay ako sa merkado. Mabakal ako sang mga lulutuon kung nga sudaan mo. Ate, sige Karon na lang ako malakat sa eskwelahan kung makaabot ka na. Oo, Sister. Ay, mga bestida nga mga bayo ang nakita ko nga pinutos. Abi, bebe, buksan ko. Tanawon ko.
Kung mataho matuod ang mga bayo, nga nalabhan ni ng Rusing. Nan, ari na. Nabuksan ko ng pinutos. Bibi, tanawon ko bing bayo. Uy, Ario, kanami sini. Ang kulor, green. Kagkanami pa sang iya tabas, oh. Manubo lang ang pako. Kag ang luab. Medyo dako ang wakwa. Uy, kanami gid sini, oh. Bibi, itakos ko, abi. Anay ka, ubahon ko anay ang akon abito. Para nga matakos ko inis ang maayo. Sang magalin ako, wala gin ako makahibalo, nga gintakos gali ni Sister Alicia, ang mga bayo nga linabhan ko, nga iya ni Mrs. Cordoba, sa pagbalayon ko pagid. Nan, ari na. Nasuksok ko na. Arang espeho. Mangispeho ako. Kung angayan man lang ko sang bestida nga ini. Ari. Hala. Ako pala ini? Ay, abaw. Angayan ako, ho? Nagdugang ang akon kaputi. Kag daw sa hindi na ako madre. Do sa isa na ako kababae nga kinaandan lang. Ay, kagwapa gali sa akon, ho? Ano abi ko mag-amo ako sini? Siguro, hindi na ako makilala nga isa ka madre. Nang Rusing? Ano ina, sister? Bakligan ni ako sang bag-o nga bayo. Baklan ko ikaw sa bag-o nga bayo? Inang bag-o nga abito? Hindi abito. Ang ipabakal ko sa imo, inang bayo bala parehas ang ginalabhan mo. Ha? Sister? Sino ang masukso? Ako. Ikaw? Pero, nag-aabito ka man, sister? Kagbisan gani nga principal ka na, nagasukso ka man gihapon sa abito? Oo. Pero may best nga bago ako nga nagabistida. Gani kinahanglan ko na karon ang bayo nga ginasuksok sa mga babayi. Amo ina, ngalihugon ko ikaw nga among magbakal sang bayo para sa akon. Ate, oo sister, oo. Mabakal ako sang bayo para sa imo. Magulat ka lang ha? Kay hatagan ko ikaw sang kwarta. Ay, nga masuksok sa sang bayo nga ginasuksok sa mga babayi. Kag hindi iya sang madre. Sanay balaan ko, basta madre kaya, wala ka nagasuksok sang iban nga bestida, magluwa sa abito. Pero, basi matuod ang iya ginasiling? Basi ko matuod man, nga masuksok sa sang bayo sa isa ka babayi, nga hindi iya sang madre? Gabi na.
Malakat na ako. Hindi na ako makilala nga isa ako ka madre. Bangod sining bayo, nga ginpabakal ko kay nang Rusing. Kagdason, naga-step in ako sa mataas ang takon. Masulod ako sa mga nightclub. Kagtan-awon kung anong ila ginabuhat dito. Ay, nalangkag ako. Bangod nga makatilaw man ako sang bag-o nga kabuhi. Pareho sang kabuhi sang kinaandan nga babayi. Kag indi madre. May, kadamo sang tao. Kag ang mga babayi, matahong kaayo. Kag ang ila bayo, pikit kaayo. Kag naga-make up pa sila. Kag nagainom pa sila sang ilimno na makahulubog. Wala ko sinaya makatilaw mo. Ay hala, kasadya diri sang ila ginabuhat. Mawilig ako diri mo. Kung nakahibalo lang ako nga amo ining kabuhi sa gwa, kung tani, wala na lang ako nagmadri mo. Ano abi kay ang akon iloy. Ginapilit gid niya ako nga magmadri. Gani ginsunod ko na lang siya. Pero karon nga nakahibalo na ako sang pangabuhi nga amo sini, makadto ko diriya sang masami. Apang kinahanglan, mahalong ako. Nga hindi ako makilala nga isa ka madre, kag isa ka prinsipal, sang isa ka eskwelahan. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers.
Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, naglibog ang akon ulo sa ginsugid ni Ami sa akon nga buhi si Elmer. Tugod siya ang ginalibay ko kay Daddy nga nagubas ang akon virginity tungod ginapirit niya akong magpakasal sa isa ka lalaki. Naglibog ang ulo ko kung anong buhaton ko parang buhi gidman si Elmer. Sa pagpadayon ko pagid. Ikaw gali, Miss Lara. Maayong aga sa imo. Mayong aga man siya, maming. Si Serena, ari bala siya? Ari man. Magpungko ka, anay. Kahipahibalon ko lang siya nga ari ka. Salamat. Kinahanglan makahibalo ako sang kamatuoran. Kun bala, buhi matuod si Elmer. Katahom sa iya gihapon. Kagini makatilingala. Kaginagaw siya ni Brady kay Elmer. Hello, Lara. Ay, Serena. Sorry nga naistorbo ko ikaw Wala kaso Kung hindi ako magsala, party kay Ami ang ginkadto mo diri. Suno kaya ya maming, si Ami kuno masami nga nagakadto sa imo. Nakahibalo ka. Kasabad sina nga bata Aba, hindi. Hindi parte kay Ami ang ginkadto ko diri, Serena. Ang matuod,
nagakalingaw ko kay Ami. Ginaupdan niya ako sa paglibot sa amon garden. Kag kun malay ng panahon, nagabasa kami sang libro. Kag ginabasa ko sang bata pa ako. Amo gali. Ay, daw hindi ako makapati. Nga nakaantos ka maghatag sang imo tion sa isa ka bata nga masabad pareho kay Ami. Kag ang matuod, nagainit ang ulo ko sang maghalin ang nani ni Ami. Kay man, wala ko siya mabayaran sang iya sweldo sa sulod sang pila ka bulan. Wala na gid subong sang loyalty ang mga kabulig. Wala na sila makadumdum sang ginatawag nga kabalaslan sa ila amo. Ay, Kwan, Serena. Nagkadto ako diri. Kaya bigin hambal si Ami sa akon eh. Bigin hambal siya nga buta nga naghatag sang katingala sa akon. Nagsiling siya nga buhi ko no si Elmer. Ba? Wala siya nagsabat. Gintulok niya ako. Nga daw sa nagasuspetso. Anong labot mo kung buhi man si Elmer? Siguro, nakabati si Ami sa maghambalanay kami ni Casper. Pero, nga interesado ko kay Elmer? Ay, na-miss ni Ami ang amay niya. Amo gali. Kag sa ano matabo ina? Wala sang pulos ang iya amay. Kag ilabi na gid sa akon. Wala sang pulos ang amay niya nga ato. Ang iya karon nga ginapasulabi, amo ang mga babayi niya nga manubo sang lupad. Nakita mo naman sigurong kahimtangan sang balay nga ini. Madugay na ini nga nagakinahanglan sang iya pag-atipan. Apang ang ginauna niya, amo ang iya mga babayi, sang sa akon nga asawa niya. Sa ano matabo nga kahidlawan ni Ami ang amay niya? Wala pa siya sang buot sang naglakat si Elmer. Hindi na gani siya guro makatanda kay Elmer? Nabatian ni Ami nga naghambal ka parte sang tinaga nga nabanhaw si Elmer, kag may nag-abot nga sulat. Ato? Sige. Sugiran ko na lang ikaw sang matuod Hindi ini sikreto nga tama kadako. Kag hindi dapat nga hatagan sang igtulupangod. Sang nagligad nga bulan, may sulat nga nag-abot para kay Brady. Halin sa iya kilala dito sa States. Nakita ko no niya si Elmer nga nagalakat sa dalanon. Kag sang hana na niya kuno ini nga bugnohon, wala na si Elmer. Wala ka ba na nagpangita sang paagi nga malocate si Elmer sa States? Wala ako sang madamo nga kwarta, agod nga gastuhon sa pagpangita sa iya. Ginsugilanon ko si Serena, bahin si ginsugid sa ako ni Ami bahin kay Elmer. Ginpamangkot ko siya, kung wala siya naghimo sang paagi nga malocate si Elmer sa States. Apang wala kuno siya sang kwarta, agod gamiton, para pangitaon ini. Sa pagpadayon ko pagi. May tao na didto nga nagapangita sa iya. Apang bisan matuod nga makita si Elmer, kag magbalik diri. Wala gihapon sang pulos kung wala siya sang kwarta. Nakahibalo ako nga mabulig siya sa akon kung hambalon ko. Apang ano pa ng pulos kung wala man siya gihapon sang kwarta nga dala? Mas paayo pa nga hindi na lang siya magbalik diri. Elmer, madali lang.
Bah, ikaw gid ang nakita ko nga nagalakat. Ako gali si Bugart, ang amay sang babae ba nga gindisgrasya mo? Bay, ka, hindi ako makahangop sa imo. Gali. 5 na katuig ba lang nga ginapalagyuhan mo ang akon anak? Ha? Ginapalagyuhan mo katungdanan mo sa iya? Kag hindi ka na makapalagyo subong, bangod palukpon kong ulo mo. Bah, gingabot mong imupusil? Oo, patyon ko ikaw. Hindi! Hindi! Ay, Lara! Lara! Mabugtaw ka! Lara! Nay? Anong natabo? Nagdamgo ka. Ha? Ano ang gindamgo mo? Nagdamgo ako. Ginpatay ni Daddy si Elmer. Ano? Lara, hindi ka maghambal sina. Si Daddy mo, ato sa syudad. Kag basi kung matuon ginakita niya si Elmer, kaginpatay ina. Ba, si Ami? Ano yan ang balita kadalasang bata ang ini, ha? Lara? Lara? Lar, buhi si Uncle Elmer. Wala siya gali na patay. Ara siya sa syudad. Dito ako magaling sa balay. Kag-ari ako, agod nga sugiran ko ikaw. Ami? Oo, Lara. Ari diri sa syudad si uncle mo? Oo. Kagdason, amo nang siling ni Mami. Ara ko no sa syudad si Uncle. Kag mapauli diri sa asyenda. Ano pala gagahon ang nabatian ko? Ha? Lara? Ay, Nay? Ami? Ari ka galit diri? Basa ang ulo mo, ho? Ay, oo. Naghapon ng manok sa kahoy. Kag nagtulo ang tubig sa akon ulo, ma'am. Ma'am Ignacia, wala ka ba lang matingala? Matingala sang ano? Nay, buhi si Elmer. Kag nagpauli na diri. Ano? Anay ka. Mapungko pala ako, anay. Wala bala ka mo malipay? Kay ginsugid ko ang balita nga ina. Hamak mo, ha? Buhi si Uncle Elmer? Oo. Nalipay kami. Apang nasyak lang ako. Kay ang laom namon, nalumos siya. Ma'am Ignacia, may sulat ka? Salamat, Rusing. Sige na, halina. Ay, Lara, dala si Ami sa kusina. Kaghatagi sa pamahaw. Pero, madamo pa ako sang isugid sa imo, Lara. Kay, makadto na si Mami sa syudad. Kag maabot na si Uncle Elmer. Kag nagsiling siya. Nga siya ang mabayad sa ngamon tanan nga balayran. Man, madamo na kuno ngamon kwarta. Ami, karon na lang kita mahambalanay sina, ah. Dali sa kusina, kay pakanon ko ikaw. Nay, anong natugon sa sulat? Kay Daddy ina maghalin? Lara, kinakulbaan ako. Maabot si Daddy mo sa hindi madugay.
Taganong siling niya? Naghambanalay ko no sila sa siyudad ni Elmer. Ano? Lara, mahulat lang kuno kita kay maabot siya. Kag isugid niya ang ginhambalan nila ni Elmer. Ano? Oh, Diyos ko. Ihanda na lang nato ang aton kaugalingon. Tungod dako nga gamo ini. Ano abi kung magbakasyon anay kita? Ano? Malikaw ka? Oy, imo kahimuan ini. Gani hindi ka maghalin. Kinahanglan. At tubangon naton ini. Pero nay, mas maayo nga wala ako. Agod wala sang paokpan si daddy sang kaakig niya. Hindi ka maghalin. Hindi ka maghalin. Amo man gihapon ina Lara. Sa madugay kag sa madali, makahibalo man gihapon siya sang natabo. Kani, isugid na lang ang matuod. Isugid mo na lang nga ginhimo mo na nga baliban si Elmer. Agud hindi kapag ipakasal ni daddy mo kay Casper. Amo lagi na. Tapos ng problema nga ini. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
No ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa atak na alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, mayong hapon! Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod at sang Webes, Marso 10, 2022. Kagkaroon sa ito na nga mga pangulong dinalaan pila ka barangay sa syudad sang Bacolod, ginbaha kaina sang kaagahon. Mga residente nga nag-evacuate nakabalik na sa ila mga puloy-an. Executive Assistant to the Mayor for Disaster Management, aminado nga nag-function ang drainage system sa syudad, gani madasig nga nag-subside ang baha. Miyembro ng NPA nga napatay sa enkwentro sa Banwasang Isabela kahapon, wala gihapon sang identity. Masobra 2,600 ka pamilya sa Isabela nga nagubaan sang balay bangod sa bagyong Odette, nakabaton sang roofing materials nagikan sa provincial government. Pila ka mga Pilipino nga nagbiya sa Ukraine, hinuay nga nakabot sa Austria, tanan nga border sa Ukraine, bukas para sa mga refugees. Children's Hospital sa Ukraine ginbombahan sang Russian forces. Militar sang Russia nagpanginwala sang nasambit nga akusasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligid sa atak ng alas 5 sa hapon. Ang amo na pag-abi-abi sa inyo, din man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio kag subungan sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nakapauli na mga residente sang Barangay 39 syudad sang Bacolod nga nag-evacuate kay na sang kagahon bangod sa pagbaha. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Mr. Jomari Vargas, ang Executive Assistant to the Mayor for Disaster Management, wala sa evacuate sa norte nga bahin sang syudad pang nagsakang level sang tubig sa Barangay 39 kag galhis kadungan sa madamol nga pag-ulan. So kay Vargas sa higad sang Suba nagapuyo ang mga evacuees. So kay punong Barangay Dante Danoy isang Barangay 39 Bacolod City, 40 ka mga pamilya kung masobra isa kagatos ka mga individual na nag-evacuate sa James sa barangay. Apang nakabalik na mga ini sa ila balay. Suno kay Danoy nagsakang level sang tubig halin las 2 tubtob las 4 sang kagahon ko sa diin taga dughan ang kataason sini. Suno pa diri hindi man nataob kay na sang kagahon kundi madamo lang gid ang pagulan. Ginpasalamatan naman sang punong barangay ang mga wala sang pumuloy nga napilasan sa piyak sa mga madalom nga pagbaha. May pilaman ka mga balay nga naguba sa Puro Katilingban uno apang gina-assess pa ini sang barangay agod may buluan ang igahatag nga bulig. Wala taob ma'am, wala taob. Ang full gin ma'am nga deliver sa ulan perti kada po. Alas ko sa alas 4. Wala man ma'am kaluyan man, wala man sa manifesta. Pero basta ang mga gamit sila sa kadubuhan, ay hari din nga ito nung nagpabaya man ang derarin mo sa Bacolod. Hari nagpagtosyo na ma-rescue ang derarin mo. Sipo ng Barangay Dante Danoy, isang Barangay
39, Bacolod City. Aminado ang Executive Assistant to the Mayor for Disaster Management nga nagafunction ang drainage system sa syudad sa Bacolod. Gani madasig lang nga nagsubside ang tubig baha kay nasang kagahon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jomary Vargas, Magsungay River ang ginaagyan sang baha sa Barangay 39 bangod sa kadamulon sang ulan sa bukid. Kag diri sa syudad suno kay Vargas nagtingob ang tubig. Kag hindi masarangan ako magaron sang drainage kanalang bulyada sa tubig apang nagubas man asang naguntat na ang pagulan. Suno kay Vargas, functional ang drainage system. Kung nagasubside ang baha sa makaligad niya ang 30 minutos tutog isa ka oras ang mga pumuluyo nga apektado suno sa iya ang ginpa-evacuate agud niya malikawan ang pag-agom nila sang balatian nga leptospirosis samtang ginpatuman man ang minimum health protocol samtang yara sila sa evacuation center. Nakabulig naman ang pagdiklog sang Mambulaca Creek sa madasig nga pagsubside sang tubig. May isa naman ka pamilya sa Pangpang sang Suba sa Barangay Alihis nga masame ginapa-evacuate bangod nagasaka ang tubig sa tagsa nga magulan apang mahimo naman nga hindi na sila makabalik sa ginatindugan sang ilang nga balay bangod natumba ang pader diri kay nasang kaagahon kadungan sang daludo sang tubig. Damol ulan actually ang kay ang ining inagyan sining sa 39 amo na siyang Magsungay River mo. So bilang damol ulan sa ato sa Bacolod plus ang ulan sa bukid nagbali nagsaka gid siya. Hindi man masyado ka dako gid pero tiyang balay ni Laban ni Igo sa Pangpang ni sila dane. Amo tong daw na amat-amat at least na ingagaw namon nga napasalba ni mga pamilya ngayon. Ang kabayan sa pagpayag na Executive Assistant for Disaster Management, Jomary Vargas. Ginalauman nga maklaim na subong adlaw sang pamilya ang bangkay sang miyembro sa New People's Army nga napatay kadungan sa enkwentro batok sa mga soldado sa Barangay Amin, Isabela, Negros Occidental kahapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, mismong pamilya ni Virgilio Marco Tamban alias Bedam, ang residente sa Sitio Kasingan, Barangay Mania, Gihulngan City, Negros Oriental, ang nagtumod sang iyang identity apang ginapangitaan pa ini sang mga documentary evidence